Isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:08. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! May umaga naman sa ato na mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Huwebes kita Marso 5, tuig 2020. Aksyon Hotline! Padayon kita gihapon sa pag-remind sa inyo mga ka-aksyon ang nag-umpisa o kung nagpadayon sa gihapon ang Fire Prevention Month karon nga bulan. Aksyon Hotline! Preparar gid kita ha, dapat mangin maaligmat kita kag mabinantayon agud makalikaw sa anuman nga epekto kag halit nga dalasang kalayo. Aksyon Hotline! With Aksyon Oliver Pason sa technical side, back up ta karon nga aga si Aksyon Elry Dutilios kag Aksyon Dorel Cabato. Kung naman Aksyon Tayhopon checking in tubtob kita tak na alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline! Ginabi-abi ang aton nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag sa mga nagamonitor dira no paagi sa online sa YouTube kag sa Facebook. Good morning. Feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa available nga chatroom. Aksyon Hotline! Sa mga nagamonitor iya sa ila sini nga mga transistor radio sa mga monitor sa salakyan nila dira, pwede ka mo man magkapartisipar sa aton pagpangalagad karon nga aga. Pagi sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa aton text hotline 0938-225-5017. Let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad and sa aton sining nga mga pangulong dinalain sa aton nga mga headlines. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Good news, paggamit sang lokal nga dialect sa paghatag sang examination sa mga nagaplano kag gusto magkuha sang driver's license, igaduso kag plano ipatuman sang Department of Transportation. Aksyon Hotline! San o ini magaumpisa mauna bala diri ayhan ang driving institute o driving school nga dapat before ka magkuha examination may aragid sang pamatuod nga nakatapos ka na eskwela sa isa ka driving school nga may ara sang may ara iya sang nakuha no nga
panugot kag accredited sang LTO. Aksyon Hotline. Sa headline number 2, update sa ginaligar kaso nga paghimulo sa 15 anyos nga estudyante sang isa ka tricycle driver sa isa ka lugar diri sa Bacolod. Aksyon Hotline. Tila dawon tanina no iniman amo na ni subong nga ginapanakop ng daan ng mga tricycle driver nga nagabiyahe nga nagatraverse sa mga major streets. Ti maguluwa pang balita ning kumatuod inihong nga may isa ka tricycle driver nga naghingagaw man ang iyang ngalan ti makuan gini masikat kag gindalahig lang ang mga maayo mga matarong nga tricycle driver nga palangabuyan niya ang ila gina-attender. Aksyon Hotline. Galing kay bisan ano man lang nga sahi kag ano man nga trabaho sang tawo kon lain kay mo ulo kag may ara kag ginman niya instinct nga manghimo sa hindi maayo, di mo na yung mapunggan. Aksyon Hotline. Kag sa headline number 3, nano ini, kundi ginapaabot sang tanan, nga mo na ni ang pagtawhay mapadasig ang transportation, kung madayon ang pagpatukod sang taytay sa Gimaras kag Negros. Amo nang mag-aangot abing nga taytay, uy may isa ka resolusyon subong ngagin doso dito sa Kamara de Representante nga tuyo o nagahinyo, nagaduso sa pagsaylo sang location sini nga taytay. Aksyon Hotline. Ano ang epekto sini? Siling ko ba si maglawig pa naman kay may mga panibag-o na naman yung mga proposal mo na naman nga mga tikang tibasing gwa imbes nga maumpisan na sini nga 2019 basi kung maglawig pa naman no kag instead nga maumpisan ang construction basi duro na naman ina nga debate. Aksyon Hotline. Kag update pa gina, nanong nang ginimos ang DepEd kay may panawagan tong mayor kag ang ilas ni mga opisyales dira sa Himamaylan angot sa tong sobra naman ni ang kaisog nga estudyante. Why nagikay mo respeto sa maestra nga bunalon mo? Anong ginasaligan na siniman? I mean, hindi bala maayo no nga ehemplo sa mga estudyante nga naga-monitor nga base sa uli mo na matabo, maestra blawan nga respeto, ginatapungol na lang iya sa estudyante daw. Hindi naman na maayo. Aksyon Hotline. Alas 8:15 na Aksyon Radio Philippine Standard Time munang pila ka mga nagapangunang mga balita nga atong tutukan karon nga aga. Now, unahon ko lang ang Chief of Police sa isa ka police station if he is available kay amo na nasiling ko na basta babae ang bata mo bla no kapin pagid kung naga-eskwela nga medyo malayo sa eskwelahan ang inyo puluyan nagakinanglan nga maglakat o kung magsakay tricycle or ano man nga pamaaging nga ti at least makahingagaw puli after sang klase nila o magpadulong para magatin sang klase ti mabudlay nga ang sitwasyon mga kaaksyon mabutang sa delikado ang kabuhi sang bata. Ti may lang ni kay pag-itsindi ko daw wa ini ginkuan na after nga gin himuan sang hindi amo wa gin patay sang suspect. Aksyon Hotline. Tining kakita sina do hindi na giniyama yung ginalitan ng sang tulutunton ng palangabuyan niya kung nagabiyahe gin man. Nanong investigation sang authorities. Kabalo kita nga very limited ang ginahatag sang pulis nga information. Number 1, ginatingwaan man sang kapulisan nga mahatagan proteksyon ang of course no ang bata nga biktima no kay way labot nga nangin biktima sa sang krimen mawian yang imo sini nga pamilya mo ang futuro sa bata ni mapiktuhan sang ginhimo ni sang animal klase tao ni kumatuod. Now i-check na lang na karon ini nga balita kag nanon na ang latest investigation na tikma ni ang tricycle driver. Aksyon Hotline. Kay gusto tayo ni kuhaon ang update gikan mismo sa hepe sang kapulisan sa police station. I-check ta kay sino ang station commander man? Aksyon Alvin? Hindi man to amo gali. Lain naman ang station commander. Basi Aksyon Alvin, palihog ko bulig anay bisang number da sang station 7 commander. Kaya hindi nagali si Normal. Ay, sino ng station 7 commander man? Aksyon Hotline. Ha? Kay
parang nga makapamangkot ito sa ila kung anong latest update siya ni. Parang nga makapamangkot ito kung suspendido gali is normal. Suspendido. Sino ang kwan subong? Sinong hipe? Abalayan. No? Si Abalayan. Amo ng deputy niya last time. I-check tabi siya kung anong latest update siya man kay basta nga mga balita nga mo niya nga may bata naman nga nangin biktima sang katulad sining krimen tika delikado ini. Aksyon Hotline. Tika bay pa may update kag nadakpan na kag mapasakaan kaso no kuning kaso ginman kay kaluluoy man pobre man ang puturo sang bata ihalitan mo sa hindi amo mga ano nga paminsaron? Ano ni siya? Sultiro pa ni ang suspect? Kung hindi gid magwanta, tani panguhit kag naglagaw di sa plaza ho, kundi nga lugar kay inaya, basi pa malang magkarimedyo kada. No, I'm sorry, no? Pero inablang utok nga mamilit kay mo ya manghimo kasi hindi amo. Aksyon Hotline. Ibaloon ta kung ano ang latest nga update sini kag nano ang investigation sang kapulisan. Nadakpan bala ni ang tricycle driver. Ginalitan mo lang yung mga matarong nga tricycle driver na kuning iban nga may mga estudyante kapin pagid kon buhi na medyo hapon. Hindi na nang ginikanan magsalig no, sa tricycle driver nga masakyan sang ilang kabataan. Aksyon Hotline. Na ay nano man nga utok ang inyo man nga nano man nga klase suspect niya nga ang puturo sa bata yung 15 years old na mo yung ginhalitan niya. Aksyon Hotline. Ay daw hindi ma-intindihan. Now gina-check subong kag gusto tayo baloon sa aton sining otoridad kung ano ang latest nga investigation na parte sa sining nagluntad nga krimen. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning ang tagpamuno sa Police Station number 7. Anong ranggo ni Sir Abalayan? Police Captain. Major na siya. We have Sir Abalayan on the line. Sir, good morning. Si Aksyon Art sa Aksyon Radio Bacolod. Yes, good morning, sir. Lieutenant Abalayan on the line, sir. Lieutenant, abi ko gani kung major ka na, sir? Lieutenant, sir. Lieutenant pa lang. Sige, anyway, Yes, sir. kung hindi pa sa telepono, hindi pa sa kuan lang sa linya sa komunikasyon, hindi ka kita ay, sir, no? Kag hindi ka personal nga pangamusta sa imo, bla? Anyway, Pera mo kami, oh. oo, No. Lieutenant Abalayan, sir, i-check ko lang kay siling ko kasubo maning balita yung ining panibag-o naman kaso sa area mo na bala nga allegedly may ara sang 15 years old nga nangin biktima sang paghimulos. Anong update siya? Kag ano ang investigation ng sining balita, sir? Sir, pwede lang ko katawag na mo offline, open the air. Matawag lang ako, di ba? Oo. Pala mo, i-consult ko pa ni sa aton women's desk, sir. Okay. Pero I mean, no need na gid maguro kay Aksyon Eric ba siya mo makaistorya sa imo karon. Manawag lang si Aksyon Eric da. Pero may ara gid man kaso sina, sir? Ipa-verify ko sa concert daw may reported, pero to be confirmed pa kung wala matuod yun hindi. Ay, sige, no problem. Anyway, kamalo kita sa mga limitations ni I understand, Lieutenant Abalayan. Yes, sir. Thank you for answering our call. Makuha lang kami update sa imo na karon, sir, pero kung matuod giman ni kabay pa madakpan no suspect, sir, no? Yes, sir. Kabalon ka mo, sir, kung ano gimang development siya. Pero matawalan ko on, sir. Sige. No problem. Si Aksyon Eric lang guro kay para at least makaistorya ka mo dayon kay sa iya siya. Sige, sir. Lieutenant Abalayan, salamat gid, sir. Yes, sir. Thank you. Thank you. Aksyon Hotline. Hindi pa siya katag sa information, no, kay si Lieutenant Abalayan, saan siya nag-umpisa naman sa station number 7. Parte siya, gina-check niya pa man ang detalye, kay do kahapon pa man yung tabo, no? Do kahapon pa man allegedly nagluntad ng insidente. Aksyon Hotline. So, ara sa women's, ang ining kaso, basi maswingan man da sang patrola, o kung ma-follow up karon, basi magtawag kay Aksyon Eric si Lieutenant Abalayan, kag magkuha kita sang update kay subo-subo man nga sitwasyon.
amo niyang sa uli, maalarma na gini mga pasahero kung magabihan ka. Imbis makupar ka sa tricycle nga sakyan mo, kay bulubara bahado sa iya kumparar sa mga taxi, tiyalukan kay basi kon lain ulo nga klase tricycle driver masakyan mo bla. Aksyon Hotline. Pero speaking of tricycle, sa iluwan ko lang Aksyon Doors, si Mr. Diego Malacad, no, kay kapon grabing operation, damo gin pangharos gid mga tricycle sa Bacolod, di ho? Gapamilag-pilag ang mga major streets mo nga sadto. Makita mo ga pinagusto ang mga e-bike. Ang mga tricycle magtraversa dalanon at tuway lang ga counterflow pa. Subong nagamat-amat na sila jutay. Aksyon Hotline. Hindi ka magjutay kay kung ang imo e-bike, no, nali ma-intercept ka sa mga operatives, iya sa bitaw, mga pulis, ting ginahimo iya kung e-bike ka, kung e-bike, why na ini ginatagan tsansa nga ibalik abi no sa nagamaniho sang sinang e-bike. Ang nagkatabo, gina-impound, ginadala dito sa BCPO headquarters. Aksyon Hotline. Tema tricycle daw mo ning sentro sa operation nagligad ngayon adlaw, no? Or kahapon. Tinanong update ni Online sa hotline. Online sa hotline. joining us this morning is Mr. Diego Malacad sang Undok, pero may mga upod sila, may grupo sila nga ara sa tricycle association, no? Mr. Malacad, sir, good morning, how are you? Aksyon, good morning. Good morning gid sa atong mga driver nga biktima sang buwan na kadlaw nga dakpanay as tampili sa nga dumanan gapon. Te, kumusta ka mo da kay kapon do drang target nila sa inyo do drang operation? Well, hindi ta malikawan Aksyon Art nga bangod sang aktibidade sang national government, ini balang gusto man sila tani maghatag performance bala. Ang problema kay tungod sa order ni DILG Secretary Anyo, pati ang mga wala labot-labot nga mga barangay kag wala labot-labot nga mga munisipyo do apektado gid aksyonan, wala tagabal nga hindi siya effective. Kay particular sa NCR, need na gid man nga i-regulate nato no, and ilabi na gid sa mga highly urbanized like Iloilo City, Bacolod, Cebu, Davao. Kaya makita rin man natin nga mayara, naging man yung crowded na kaya isang salakyan, and then masabad pa dabi kung kaisa ang term ko na sabad, tricycle kag ang e-bike. Pero tadi hindi siya pag-generalize, like Handumanan, Pilisa, dito sa Alangilan, Granada, di kagapon dito kita dito sa Kawayan, Kabangkalan, Sipalay nga mga tricycle. Di negative kayo ang dating. Okay. Pwede man na natin i-implement basta wala siya sang alternative. No? Wala bala kabaylo bala. So kung nagamunin nga ang dinakpanay, imbis nga ang dakpon mo atong sa lawayon iya sa mga Galo, Lacson, Espesimi, ang kapusubong yan ginapangdako pare sa amo ang mga legal yan nga nadilid lang biyang pag-claim sa mga mayor's permit. Amo to yung kaladakpan kagapon, no? Dasunti ang mga e-bike di kagapon nga may mga permit na ginapanagyaman nabit sa mga pulis, maestra, mga academy din. Daw mo yung nabiktima ito yung mga striker, dasige mo pala nago. Ang legal na yamo ginayang magi, so nadilid gulpi ang... Kabalo naman nakikita sa style sa mga striker niya, nga kung may kita nila gani, nga may ara sang dinakpanay, hindi ginaya pa-adventurar, nga maghala pa kalabay. Iban ganina pang papanaog nila kay refund ang plite para lang makaluwas sa dinakpanay. So ang punto nato nasyonal, wala ta nagbunggo sa programa no kag sa full implementation sa mga lahi kag pulis ang gobyerno. Ang aton di galing gina question iniblang performance ano ganito panawag kinaya lang paindis-indis na yung mga pulis kag mga timyo bilog na Pilipinas kung sinong mayo performance like primero nga advice mandakop sa mga panahon. So, dala na tanan tong taxi, bugoy, damang. Pero ini yung mga dragko nga mga gahinampang araya sa sulod sang compound nga mga pulis man mga general ang nagahinampang hindi na yan matandog ato lang yung makita mo sa kilid-kilid nga mga pigado. So pila ka mga driver nato nagkaladak ang mga legit gani Sir Diego, mga lehitimo gani nga ara yung mga opisyalis ng gobyerno nga sa kasino galampang duay mo lang. Tisaling
nila kagapon tigindakop ginin namo ng kernel, gin pusasan ganito ilay na nangaysyo. Balik kita sa tricycle kay sa e-bike. Apektado gid halos ang kuano. So balik hapon pag-strike nila, why patawad ni tanan nga mga tricycle either nga may ara ka MTOP or bisan may ara ka pa business permit ginakop kagid. Nakop nila na kay tungod ang dito sa gising kaysa ma-delete mo na ang release mo. Okay. Ang palangkot, kung nakabayad ka na, kag ay naman ang imong ruta kay 3 years man na ang MTOP mo, mabasahan mo man na. Hindi na nataniya pag-i-aprilin, kinakabayad ka na mo. Hindi na man ang imong MTOP sa sulod sa 3 ka tuig. Nagkataon lang abi nga wala ma-release inang may picture gibla ni Mayor. So, kabudlay nabudlayan ko subong itanan ng mga association sa Bacolod ang panawagan bala mo untat biyahe siling ko hindi na siya noodles nga pagbutang mo tubig, mahigop ka na lang dayon, damo-damo na yung proseso yung strike. Kung na ipabaloon ta na yung pasahero. Like particular sa Lumanan. Dulaon mo mga terminal namon diri sa Tubangan sang elementary, kag high school. Kaya mo nang order ni Anyo. Palakton tayo ang kabataan, taga 1 ka kilometro, kaya dito kami maulat sa likod sang nasunog ng 1 ka mall. Dito kami maulat, malungoy ta sa mga kabataan. Layo na siya? Layo ang ilang nasunog ng mall sa sining eskwelahan? Mga almost mga 1 siguro ka kilometro. Dapat paguyudon mo yung kabataan. That's why, subong ang mga memorandum din naging Pangulo namon, dapat mapabalo na ni siya sa bilog nga Bacolod nga, hindi ni siya absoluto. Kag tanan nga pulisiya kag department order, hindi na tanan may moral ascendancy. Hindi na siya tanan ma-implement nimo. Ang base nakita lang ni Secretary Anyo ang problema sa NCR, kaya mga tricycle dito gahap park na siya sa sidewalk. So base kinahanglan gyud man niyang i-regulate niyang Manila, ang ibang dibi nga portion sa Bacolod, pero hindi necessary nga tanan nga mga urbanized barangay mo iparehas mo imo implementation sa numbered barangay. Kaya numbered barangay naton from barangay 1 to barangay 40, sabad gid mo na iya sa dalan. Pero kunari na sa mga isolated like Kabog, Pilisa, Handumanan, why man na may kaagi sa ginagyan sa terminal na sa mga tricycle. May tani kung may jeep nga galabay, may tracking, may mga kwanda. Yung mga membro namon subong gamitin. Kami ka-react ang aton bala implementation, maging obedience kag maging law-abiding citizens, pero wala ta ginalantaw ang stakeholder naton nga maapektuhan. So mas maayo gid guro aksyonar isa ganin sa suggestion namon na ipatawag ang tanan nga mga association kag tanan nga broadcast media sa bilog nga Bacolod nga maka-share kita balasang maayo gid nga sitwasyon nasyonal. Ang namin isina kung matipon yung anay may unify kamo tanan, no? Why na boundaries din ka man nga association, ano man nga sino man yang inyo mga opisyalis. Grabe pag isa kamo para pag ang tingob nga person niyo mo nang isa nga makakuha sang atensyon. Kag kung mag-request ko mga halimbawa, maistorya ka mo sa Committee on Transportation sa Council, pagi kay Attorney Councilor Dindo Ramos, dasig ka mo mag-communicate para nga once and for all masettle man na dayon. Yes, amo na isa sang panawagan amo no sa silinga program nga tikon kalambot ni kay Council Dindo Ramos kay gisakit tong ulo sa problema dira sa circumferential nga mga tricycle. So siling ko hindi na. Why kana miyembro ya sa circumferential kay paglabay ko kahapon do sige man biyahe tricycle da. Ogin tolerate sila na isang sang kundi tinunto PRP. Oo, okay, may tinunto nga implementasyon nga itolerate mo tani tolerate mo lang anay man sa dito sa Handumanan kag Pilisa. Oo, okay, parehas na sila sitwasyon nga nagawad, parehas mo na sila sitwasyon nga may mga lisensya kag rehistro. Nagkataon na biyang ang Handumanan isolated siya, kasi ang drabi sa may kuriti, aragin man siya sa National Road. So, pro initanan ba action art, tamo na sa decision mo, nami ginako na pong kuhanta ni Consial Dindo Ramos and makapanawagan ko siya nga makapatawag sa immediate nga public consultation, hindi hearing, no? Public consultation. Ito natin dito sa B-Center, pagi sa Aksyon Radio, na mapanawagan natin tanan nga mga association nga makahelp kita sang daw group discussion. Wala lang yan ay mga personal balada, mga atakihay, mga politika, ay iba natin nga barangay, gariak sila kay lain ng ilang kolor. So hindi nyo kami pagamiton ng mga tricycle, kaya namon niya livelihood ni binbutwas ni sila namon sa mga kriminal na mga trabaho, karon kay nagbalago na, ibalik nyo naman sila sa daan nilang gawi. So maluoy ka mo, ay
panawagan man kay Consial Dindo Ramos nga buligay kita dire kay hindi man lang niya isa problema mo problema tanan. Pila ka bilog ayan nga mga tricycle ang nagkaladakpan kapon? Mga driver? Sa daw mga almost 50 Sos, Mario Sep. 52 kay damo-damo na diya nga amon nga mga Why na sila after nga gindakop sila hindi sila pwede ka biyahe? Pabiyayon ko gina sila subong kaya ako na naya masabat kay kuwaon ko to sa NGC ila permit kaya approve naman to wala lang galing mapirmahan kay ginatingob na namon libre sa tordi ang claim so ako ni ano ka lang dito sa bata nga nagkalapiktuan ang sabay dito nga under lang sa undok nga association nga nagpabalo nga may problema. Ay, sige. So anyway, try namon makontak in a while si Councilor Dindo Ramos ba na kay do ka kuan ni no ka kinanglanon na gid bala nga silingkuti. Okay man na mag-implement kamo sang kasuguan. Pero may ara man kun tani konsiderasyon nga kun pala nga buyan ang apektado sang tawo nga kag sektor dapat istoryahan anay man kay ini actually memorandum lang ni order ni sang DILG. Yes. Although may layi kita sa 4136 pero amo man ang 4136 ang gingamit kung nga agin atagan man sang permit ang iban nga nagabiyahe sa National Highway mismo. Hindi, guro action natin, klaro tana nga ang department order ni Anyo is only department order. Correct. Wala na sanction sa mga House of Representative nga ra nagaluntad sa nagalain-lain nga mga district like Bacolod. Wala kabalo si Congressman Greg. So ang department order mo ako na lang siya, order lang siya, hindi na ma-supersede ang devolution ato ng Republic Act 7160 nga ginatagan authorities ang House of Representative kag House of Senate ang local government unit nga mag-provide sang iyang livelihood. Pero Republic Act na iya mo ang 7160 ang department order ya, hindi na siya mag-supersede. Amo na wala mensindihan sang DILG nga hindi nila paggamito ng mga barangay captain, tanod kag BHW nga mag-police within sa ila barangay. Sila yung magpanahog na kay maghiwat sa mga meeting. Information dissemination and pa-interview sila sa Aksyon Radio para mabatihan namon ano ang main nga motibo sini lahat magid ka stricto hindi sila magpanago da sa ilang opisina kay kung matakaan kami sulungon na namon sila sa Mandalagan kag Rallyhan National. Sinong sulungon nyo? Ang DILG office na nga mo ng iyan ni Madayag? Oo, kay kapanago na sila sa aircon, katuan ko na nato sila, kapanawag man sila nga tinjig, wala kami police power. Inyo na departamento. Wala man na police power ang tanod, wala man na police power ang BHW, nga halan nyo kasugo, nga magala ka pangdakop di sa amon, maluhoy ka mo, may linaway niya mga barangay, mahinaw man lang niya DILG, pero mas magiging aksyonan ako gayo ko personally no, sa imo program. Kung matawagan tang opisina sa DILG, nga mapamangkot sila, nga dapat meeting. Tikon din, nautod ka, inutod ka guro sang, kung ano, kay kagahod si imo. Aksyon Hotline. Taga DILG, panawagan sa inyo kay Ariel, ang akon malagi point. Sir, nautod ang imo linya. Gani. Basi guro siling ko may taga DILG lang ang obra-bla printi sa kwanaw sa linya sang komunikasyon. So actually tayo ko sa imo ay kung matawagan ng DILG. Okay tingwa na mo na within today nga mapamangkot sila kung ano gid ni kay ti memorandum malang na. Gani, pati Ramos kami man may invite. Pating ido mo daw akig sa taga DLG. Gani kita mo na mo diga pang picture sa amon dalan wala sa mga salakyan kay imasib naman nila sa national government aridig pang picture sa mga balay. So na mo sa buong problema aksyonan in dako gid mabulig ninyo no sa radio labi na sa aksyon nga matawagan ang DILG kag invite si Consial Dindo Ramos kag mga barangay captain. Hindi bala ang interview ko sa regional director lain man siling sa regional director hindi may duha ka tuig na istoryahan na sa local government unit maubra sila anay sang ila sining mga route plan para sa tricycle. Tita ni samtang na ginaistoryahan na abi ari insindi anay lang tanay samtang ginadisinyo to pa ginatunan to pa ining memorandum order kung paano ma-implement ni kung ginatagan dira sang exemption o temporary nga consideration ang mga nagabiyahe sa national road, why not sa mga barangay ni dalahigon kag kuno na lang tanan na lang bala? Gani, kag ipa-define tani aksyonan sa DILG Bacolod ang Department or Adjoint Memorandum Circular 2017-001. Kasi sila ni nagpirma mo ang DILG kag ang DOTR. Kaluluoy man ng LTFRB office kiti mapatigid man na sila sa DOTR. Pero ang pamangkot diri, sino maatag sang information, kag sino ma-disseminate sina
Hindi ang DILG supposed to be. Yes. So, ara open man ng mga tri-media naton, Aksyon Radio, tanan nga mga radio na open na, nagala sila panago. Tawgan namon sila, napabalo man sila kuno sa radyo, sa internet. Hindi na yung mabatihan ka driver sa tricycle, kaya wala na yung galantaw, laptop, mag-drive. So, ang ayos sila siguro. Pero kung diri sila tani nagtawag sa Aksyon Radio, kano sila sa tatubla ka dito na-explicar? Yes, kung malawag siya, kung nalahat ka ron, i-repair ko na daw siya nga sa Aksyon Radio. Sila, amalon mo gitsaling mo pangitaon niya si Aksyon Boy Durande para nga matagaan sa clearance. Amalon mo gitsaling. Si DLG, ang basi magtawag siya sa Aksyon Radio, sing mo pangitaon mo si Aksyon Boy, ngayon ka to clearance. Nga, amo gina. Ha? Oo, mas kanto niya, tapos paano ko yung Blas Barangay Council. Daw mo gina, hindi hari na di si Aksyon Boy, katinerya. Gani. Thank you. Hapos nila buton daw ni. O, kung malambot na siya as soon as possible, mas hindi na ni mag-itampo sana, balakag wala na awa yung mga... Pura palayo lang. Hindi naman kita luyag mag-amo na, Mr. Malakad. Sir, damo ko na subong mga kabudlayan nyo, ari naman no? Although ari daw ang naming balita, ng examination ng ihatag sa mga gusto magkuha driver's license, himuon Ilonggo, no? I-local dialect. Okay, managaling kay siling ko. Kabalo ka malang magbayad. Bisan in English, kapasar ka lang. Okay. Namin na siya, namin man na kay trainingon ng aton nga mga driver, mga konduktore, kami conductor license na mo. Ang aton naguro, number 1, kaya nga problema, hindi dapat ang akadim ang magtudlo sa amon drive. Away man tayo kapakanubos ang akadim, kaya akadim na iya mo, mga maestrata na. Pero ang amon niya ginayo, dapat ang matudlo sa amon niya drive. Ga-drive gid siya. Ga-drive gid. Oo, kay karon kung tudloan kami da sang estudyante namon nga bata pa nagdalaga, nagpamana, nagmaestra. Dason hindi gani kabalo yung mag-drive, tudloan niya kami drive. Question gina. Ako na yung problema. Kaya dapat organic na yung driver ang matudlo sa amon. Pag-release ng clutch, pag-cambia. Wala ko yung gambal nga, hindi kasarang ang aton nga mga maestra, kag mga tisda, nga mga teachers, no? Kaya tisda na sila. Pero ang ginamin ko, bala dapat driver gid yung matudlo sa amon drive. Sige lang, requisition si Aksyon Oliver sa tricycle, Kung ay sa duty. Anyway, salamat, kisir, tinguan namon ning ma-patch up. Matinguan ning, tikay siging dinakpanay, ato pangadaan ng 73 to kung matagan to sang LTF or LTO pagid sang ilang mga ID kag TOP tapos gi kamo. Gani. So, salamat gid sa mga driver kag mga opisyalis na monitor kay kinadawin sa talaga mga association na monitor lang tano sa radyo kanaga. Kasi may midget nga panawagan na pasalamat man tani sa Aksyon Radio kay conscious man sila nga naga-contact sa aton. Monitor kita kanaga kay may dako tang meeting nga pagaywaton maabot ang taga National Anti-Poverty Commission nga nagatutok sa problema nato nationwide against na sa full implementation sang Department Order ni Secretary Anyo. Salamat kid sa imo time, Sir Diego karon nga aga. Good morning. Thank you, good morning, Aksyon at good morning, Macolot. Aksyon Hotline. Tingwan tani basta gina-request ang aton nga mga listeners kag sa sektor nga nagakinahanglan sa bulig nga basi pa man ang pagi sa Aksyon Radio, maaktuhan gilayon, tiyan mo man lang ng papel tamo, makabulig kita, relevant ang aton ginadiscuss sa palangabuyan sang tawo. Tiyo, nagdinakpanay, nagala ka operator, kundi dako gid ang problema. Aksyon Hotline. Siling ni paring Aladin Salas, happy birthday kay paring Fred Salanga. Dason, ay nanuman siling niya, chip ka, wala ka maan, tabo sa kwerpo mo, kabalo ni siya guro, galing kiti, may mga kuwan man siya mo, may mga limitasyon ba nga gusto yan ay i-coordinate siya sa ni Women's and Children Protection Desk. Okay lang ta, hindi tang maalang-alang sa imo obligasyon. O diri kita na yung kay Aksyon na Eric Magbanwa, kay may ara siya rejoinder, kag update parte sa sining kaso nga rape. Aksyon Eric, good morning. Aksyon good morning. No? Timing kay bago rin nato na contact si Police Lieutenant Arlene Torrendon, ang head kit sa WCPD sa Bacolod City Police Office Action Art. Kakang latest development diri sa sining actually kahapon pa nato ni ginalagas galing kiti ang WCPD sang
police station number 7, way man ihatag information kay may mga protocol sila nga ginasunod. Say man kay Police Lieutenant Torendon, kahapon way pagit man kapasa mong report ang WCPD sa station number 7. Tay may action art kay karon nga nagapahimo sini siya nga magapadulong sa opisina ya kag ang latest development diri action art nga wala pagit tup karon ma-identify ni tricycle driver nga ginahikar nga nagimulo sa sining 15 anyos nga high school student action art sa may campus ang tubo dira sa may Hacienda Guanzon ako pinisang barangay Mansilingan. Ang information nga nabato ni Torrento sining kaso among nagalakat ining bata nga Action, Eric? Yes. Dali gila nga, kindly standby. Breaking news. May breaking news lang ang aton siningan news center with Action Dorel Kabato, Action Doors. Yes, Action Art, isa ka breaking news. Subong aga, naghugpaas ang helicopter nga ginasakyan ni PNP Chief Archie Francisco Gamboa kag ni Brigadier General Bernard Banak dito sa Laperal Compound sa San Pedro, Laguna. Tining duha ka mga opisyal ka Action Art ang gindala na sa hospital kag padayon pa sa karong investigasyon kung ano ang ginhalinan sining pagkahugpaas sang chopper nga ginasakyan sang duha ka mga opisyal Kwan gigali sang o ara PNP. sa iya sing EBS Action Doors so kwan gid ang iyang kwano nga helicopter gali o. Yes, Action Art. Makita mo gid nga do na ano gid grabe gid ang damage. Grabing damage so. Oo. Pero safe naman siya kuno, safe yes, naman siya. According sa latest nga report, safe sila nga duwa. Ah. So pila ka mga dugang nga detalye lang karo Action Art kung may mga development sa sining panghitabo igadulong lang sa news center sang Action Radio Bacolod. Salamat Action Doors. Breaking news. Nagugpaas no ang helicopter nga nasakyan sa Chief PNP pero ti safe naman siya. Suno iya sa pinaka-latest nga report no. Ambot si Banak ba si safe man wa kita kay balo pa. Ang update tugangan na karon sang aton siningin news center. Action Eric pasensya gid. No problem, Action Art. Going back sa report nato, subong ang ining 15 anyos nga bata, subject ini for medication karon nga aga kag plano nila nga ipa-examine ini kay man ang initial report karon kahapon ni Torrendon ginimuslan ining 15 anyos. So nga may report ka doon na consummate gid pero hindi pagid man ma-confirm ni Ma'am Torrendon kay tiginulat nila ang medical record sa sining bata Action Art. More on this, yari ang ato sa exclusive interview sa kay Police Lieutenant Arlene Torrendon ang tagapamuno sa WCPD sa Bacolod City Police Office ang debut sa Action Radio Exclusive karon ginamang nga aga. Ito paano since kahapon di proseso na to sa ato nga WCPD investigator on case no kag subject na for medical examination. Still since yesterday again pa na yun ang pag-follow up no kag hot process operation o coordination abi no pag-lead na sa ato nga station commander. But so far no wala pag-lead sa positibo nga suspetsado. But hopefully no sa pagpadayon sa investigasyon sa pagkooperar sa atong mga pumuluyo tira kag witnesses basi kung matigayon man so amo nang tinguan sa opisina natin. Paano ma'am na-consume ang rape ma'am? Anong pastada man? Ang pagkabalo ko sa investigasyon no holiday sa eskwelahan ng bata pakanto sa eskwelahan sa morning. Kag nasakay sa ining tricycle tapos halin sa ilang lugar kag along the way Action Eric. Balikan to siya. Okay, Action Art. Ara na. Okay, balikan taliwat sa ang palayag ni Lieutenant Torrendon. With the trust no sa ato nga biktima na okay man siya ng lakad ang sila nga doon na siya nga doon inang rusa kag dito do nakapacheck na sa sang abi pagduda kung nakapalayo na kag dito sa lugar nga kung sa diin ginda na siya sa area man sang sakop sang Hacienda Gonzaga ito ginmulisyahan sa sining suspetsado natin. Sunod-sunod na sa palayag ni Police Lieutenant Arlene Torrendon kay ibubuot na karon sa BBB program ni Action X Canton ang ining kaso nga ginaligar paghimuros sang 15 anyos nga bata nga estudyante sa kampo dira sang tubo sa area sa barangay Mansilingan. Ang inyo kakso sa Bacolod PNP una sa balita una sa Action Eric Pobrano nag-report sa Bacolod Action Radio. Action Hotline. Salamat Action Eric Magmano. Ang kompleto kag dugang sila nga ma-update bantayan karon sa Action BBB program. Action Hotline.
2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Kamot ng kamot ng kamot. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa Padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo.
yan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung mga mensahe nga padala nyo para at least mabasahan taman, no? Ang hindi ko malabutan, pasensya, gid ka iporte, gid ka nubo ka tiyempo ta. Kay paring Chupoy, magbanwa sa Macau, China, good morning. Jonah Palier Soriano, good morning kay Dana May, kay Serbong de la Paz, araman si Ken Alonsagay sa Tokyo, Japan, ng Jean Pabilio dira sa bahin sang Manila. Salamat gid sa pagtutok nyo, ha.
Kay Mary Ann Cuarte, na? Kumusta daang San Carlos? Rosalyn Grati Peruelo, araman si Paring Basti Girhin, Herna Pamplona Las Piñas, Richard Alcino Cubol, Kasa Glenn Jordan dira sa US, no? May lang nga pag monitor kag God bless sa inyo kay Kasa Glenn Jordan. Rani Hanggayo, Sir Rane, kumusta ka na? Bodugay na taway kita ay. Araman si Jolene Taton, monitor man. Uy, paring Ponso, si Alfonso. O, sige. Jovi Ituna Taton, good morning. Salamat sa Kuwait si Tiaon na Tunjuna Palyer Soriano. Araman Arnel Lapore, attorney, good morning sa imo. Kay Tita May Honsay, Pagiyan, good morning ang sunarta ni ang dalan, hindi paghimuon parking lot, especially ang highway. Dalag ko, pang-truck, ga-park, mabuhay ka. O, insakto na. Sandra lang tuon sa Burgos Extension, lapit Santa Fe, ara ga pinarking na damo kon gabi. Paring Lloyd Ganaba, Dan Islafor, good morning man. Salamat kita sa taga Mulo-Bulo si Yusun. Puli ka ng gin, abi ko magpuli ka, di pa balaman ta? Emil G. Villaluna, salamat gid sa pagmonitor. Araman si Madam Oyen Colmenares, araman si Chaylinda Soriano ho, o taga-Kanduni, gina, tamyaw yalang. Dory Malones Ilovera, Magura Bakong Junlin, Andro Juanitis, baw, palabot sa iya birthday greetings sa kay Aksyon Fred, kay Toto Andro Juanitis. Araman si Rose Ann Ilomba, no, sa Iloilo. Kay Lieutenant Colonel Luisito Asibotse, good morning. GV Elontayaw, Kapitan Juan Suniel Malayang, Glenn Talafiero, si Madam Jasmine Tan Lim, Dindong Guzman Severino, good morning. Thank you so much for listening. No, grabe, galing ang oras na do. Daw ginakunos lang, damo pagid sa akon obligasyon. Aksyon Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Aton pamatian si Noime Arevalo.
Pero ti anong taring chimpo, tabi o limitado na gid. Good morning, gidagali kag congratulations kay paring Basti Girhin for the successful delivery sa iya sining ti Ayon, no? Ti amo na baby naman at least grasya ina yan, no? Sige. Paring Basti, morning kay Malchor, baro kag Arumbinis, kagawad. Amo man si Junjun Flora Mercurio kay si Nonoy Falses. Good morning kag happy birthday ko, no? Ay birthday naman. Sige dungan sila gali ni Aksyon na Fred Salanga. Aksyon Hotline. Pa, bro, Jo Maristo pa Jr., bro, may nga gada, Herna Pamplona, Las Piñas. No? Maria Los Grijaldo Makunat. Araman nagamonitoro si Edwin Pinida, Sir Edwin, Heaven, Christian Roa, Inting Bibuso sa Celine Homes, Mark Anthony Castor Delgado. Sige. Nelma Martisa Omentiza Mijos, Merin Insya Fabiano. Sige, damo sila. Araman si Kim Rosalina, Mary Grace Eugenio Fermin. Good morning man sa imo, madam. Ay nga pagmonitor. Aksyon Hotline. Emil Villaluna, Nening Grate, M. Zazi Girl Dagunan. Lantaw ko sa imo, upod asawa ko, Sir Grace Camacho. No, si Grace Camacho, monitor Ronyo Dagunan ni. Ay, imo ni gali Facebook account ron. Sige. Thank you gid sa pagmonitor na kituturon nyo. Joe Bailoses, morning man. Aksyon Hotline. Why naging galing ko tiyempo. No, ang reminder talang, ari ay sa aton nga makaksyon, no, nga luyag ninyo, iya nga ang inyo ginaproblema sa una, kundi mga pika mo, gasulab sulok-sulok nyo, dason galain ang inyo, ang epekto sang caffeine bla, no, ang iba nagalalain ang pamatsyag nila sinimo. Ti ang pila ka mga may hilig sa pag-inom sang kape kawadaan ina sang gana. Ari ay Dr. Alfred's Green Coffee mo nang ginarekomenda ton sa inyo. Man nagabulig ini mag-detoxify sa aton lawas ang mga higko ginapagwa niya, no? Ay nang nagasulod nga may higko sa lawas naton, ti may kape ka na may ara pa kayuhan nga madulot. Way labot sina, may bag-o pagid subong kundi may mga variant kita ginalawag sadto. May ara sang light, strong, kag sugar-free. May black pa subong ang Dr. Alfred's Green Coffee. Nga mapilian ninyo nga ini mayugid ya, no? Mayugid ini makabuligid para sa aton ikayong lawas. May kapi ka na, may ara pa benepisyo nga madulot sa imo ikayong lawas. Aksyon Hotline. Tandaan na kung magbakal ka mo, kinamo ga imitate sang green coffee products. Ang balonugin nga iya sang Dr. Alfred's ang inyo baklon. Aksyon Hotline. Ang iban nga mga minsay, kag iban nga mga talakayanta, sorry gin, hindi ko malabutan, karon na lang palihog sa Aksyon BBB program. Aksyon Hotline. With Aksyon Elry Dotilios, kag Aksyon Oliver Pason sa technical side, back up man si Aksyon Dorel Cabato. Kung naman Aksyon Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Casting Company. Sa balita. Komentaryo. Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue